Mayong adlaw sa tanan ng mga mangunguma sa bilog ng Western Visayas na nagapamati sa aton programa Kadalagan sang Agrikultura sa Western Visayas. Sa gihapon ginadala sa inyo sa Department of Agriculture in collaboration with the Agricultural Training Institute na nabase sa ASU Compound, Banga Aklan. Kagabain sa gihapon sang atong programa, ang Palay Eskolahan bagong pagpanguma sa kahanginan. Sa liwan ako ini ang inyo tag-alagad, Ma'am Nikki Gallego, sa Information Services ng ATI. Sa ikalimang episode sa aton programa, aton pagatunan ang epekto sa panahon sa aton pagpanguma sa palay. Liwan, ginabalik nato ng aton resource person sa sininga topiko Mr. John Vianney Oherio, halin sa Agricultural Training Institute, isa ka-eksperto sa topiko on climate resilient agriculture. Mayong adlaw, Sir Vian. Mayong aga sa aton tanan. Ilabi sa aton nga mga mangunguma diri sa Western Visayas. Kamusta na kamo? Kabay pang tanan kita safe. Ilabi na nga may gina Uh, pangatubang pakita subong nga pandemic kag gid nga salamat liwat no sa pag-upod ninyo diri sa akon sa aton nga school on air on smart rice agriculture para nga pag-istoryahan naman naton ang bago naman nga topiko nga makabulig gid sa aton nga pagpanguma kag uh, ilabi gid sa aton nga pagpurdosang sang palay so last week gin istorya naton kung ano bala ang ginatawag naton nga climate change kag ano ang causes o kon rason kung nga ang uh, nagakatabu ni. ini sa sininga aga pag istoryahan naman naton kung ano ang impact o kon ang epekto sa climate change sa aton nga uh, pagpanguma So kada mo damo, no? Sang uh, impact, sang climate change. Pero ginpili ko dere ang lima ka impacts nga kung sa diin uh, tanan kita makarelate. kag uh, I know nga tanan nyan na observed naman naton sa aton nga pagpanguma. So una is ang sea level rise, sunod ang flooding, and then increased uh, carbon dioxide levels and then ang drought o kung kakulangan natin sa tubig, and then ang uh, incidence of pests and diseases. So, i-discuss na siya natin isa-isa. So, mauna kita sa sea level rise. Ano bala ang ginatawag natin nga sea level rise? ini siya ang amo ang pagtaas no sa le sang level sang aton nga dagat ilabi na sa pinakadalag ko naton nga kadagatan kung sa diin nakita sa mga eksperto nga nga nagataas na gid ang ang tubig So halimbawa sini ang aton nga uh, Pacific Ocean no nga kung sa diin dako gini ang iya nga epekto sa nagakalain-lain nga pungsod kag man sa aton sa Pilipinas. So nga nga may ginatawag kita nga uh, sea level rise. Uh, ini tungod sang sigi-sigi nga pag-init sa aton nga kalibutan o kon ang ginatawag naton nga uh, global uh, warming no tungod sang sigisigi naton nga uh, paggamit, no sang kuryente sang uh, sa lakyan kag sang iban pa ini naga sa pagdamo sa greenhouse gases sa aton nga atmosphere nga kung sa diin naga-trap sila sang init kag uh, mas lalo nga nag-init ang aton nga kalibutan. Kag ang aton nga dagat, uh, bala naman nato no, nga ang aton nga kalibutan is composed majority no sang uh, tubig. Uh, actually 71% sang kalibutan naton is ginatabunan siya sang tubig. Ang aton nga dagat may tendency man ina siya nga mag-absorb sang init no. Amo na siya ang ginatawag naton nga thermal uh, expansion. Kag kung matabu ini, isa ini sa mga rason kung nga ang uh, nagataas ang aton nga uh, sea level. Ikaduha is ang pagtunaw sang yelo no sa aton mga malamig nga area sa bilog nga kalibutan halimbawa dito sa Antarctica sa sigi-sigi nga pag-init sa aton nga panahon ang ice caps kag ang glaciers nagaamat-amat na ka tunaw no kag nagaapekto ini no sa amount sang tubig nga present sa Antarctic Ocean kag sa iban pagid nga dalaguan naton nga Uh, kadagatan. Tungod sini nagaamat-amat uh, no taas ang level sang tubig kag uh, according sa expert almost 20 billion tons of ice ang nagakatunaw sa Antarctica every year. So kung magsigi-sigi ini Of course makaapekto gid na siya sa aton nga pagpangabuhi kag ilabi na gid sa aton nga pagpanguma. Uh, ano bala ang impact sang ginatawag naton nga sea level rise? So una is ang coastal erosion. Nagakaguba ang aton nga um, coastal areas because gani nga nagakaguba man, nagakaguba man ang system nga nagasupport sini, no? Ikaduha is ang pagsulod no sa um, salt water sa aton nga aquifer o kon sa tubig no sa dalumsang lupa nga kung sa diin nagakuha kita sang aton nga ginainom kag uh, ginagamit man naton sa aton nga uh, pagpanguma ini manutis na naton no sa aton nga mga rice production areas nga malapit sa uh, coastal communities nga kung sa diin ang tubig kung kaisa masabura na naton nga uh, medyo maalat na because gani nga uh, nagasulod na ang tubig alat sa aton nga aquifer Ikatatlo nga impact sini is ang ginatawag naton nga soil salinization o kon ang pagkaalat sang aton nga lupa because man sang pagsulod sang tubig alat sa mga areas nga ginatamnan naton sang aton nga palay. So ang pagtaas kag ang paglapad sang aton nga uh, kadagatan ini naga contribute man sa pagbag-o sang aton nga hydrological cycle. That is why Kung manotis naton kung kaisa, uh, iba na ang dalagan sang aton nga nga bagyo no uh, iba na gid ang dalagan sang hangin kag uh, kung kay isa tama na gid kadamo lang ulan because nga ang aton nga hydrological cycle naga change naman kag isa pa sa impact sang sea level rise is ang displacement no o kon ang migration sang mga tao halin sa lowland areas nagkakadto sa upland areas para magpangita sang safe nga lugar kung sa diin sila pwede maka-istar so amo siyang mga impact sa aton nga pagpangabuhi now lantawon naman naton kung ano ang impact sang sea level rise sa aton nga pagpanguma o kon sa pagtanom naton sang palay so sa aton rice production uh, manutis naton nga nagabuhin na ang areas nga pwede naton matamnan tungod gani nga ano na no uh, apektado na ang mga mga areas because of uh, uh, seawater intrusion sa aton mga uh, talamnan ang aton nga palay balaan man naton tanan nga tama gid ina siya ka sa aton nga environment and ang presence sang asin kag uh, o kag iban pa nga minerals nga ginadala sang uh, sea water ina makaapekto gid sa pagtubo sang aton nga tanom so usually ang makita naton dira ma-observe naton sa mga tanom naton is una ang stunted growth Hindi manami ang pagtubo uh, sang aton nga tanom no maniwang kag daw wala na gid siya gadako then ang um, rolling of leaves and uh, white tips no nagabilog-bilog ang mga dahon Sa aton nga palay kag um, ang iyang nga uh, punta And then drying of leaves, of course, nagalaya no ang aton nga mga dahon ka grain sterility o kon ano uh, kalabanan puro upa ang aton nga palay. Dako gani ang aton nga na harvest pero ang yield naton nga nakuha naton gamay lang because gani nga kadamuan sang aton nga palay is uh, upa. So tungod sini uh, hindi kita maka harvest sang madamo. Manda ba ang aton nga production, madapa man, man nga nga yield, no? Kag ang iban, ang ginaubra actually sa iban, no? Nga mangunguma, ilabinagid sa iban nga pungsod, ginaconvert nila ang ilang uh, Uh, rice area into aquaculture commodities or mga mga farms ang naging problema lang is ano no it requires capital so ang mga magagmay naton nga mangunguma kinang nga may ara nga dako nga capital para nga ma-convert naton ang aton nga production areas into uh, aquaculture farms no para nga magamit siya naton ang masunod naton nga impact is ang flooding o kon ang pagbaha, no? So, ano ang cause nga ang may flooding? Ang pagtaas sang intensity sang pag-ulan, pagbaskog sang hangin kag pagkusog sang bagyo nagadulot ina sang mabaskog nga baha. Sa aton kag ini apekto gid sa aton nga pagpanguma kag uh, sa aton nga pagproduce ang aton nga palay. Of course, ang pinakauna dira nga maapektuhan is ang aton nga mga mangunguma sa aton nga low-lying areas. Kag ang uh, although ang aton nga mga farmers sa upland areas maapektuhan man sila kung tam-an kabaskog ang baha and uh, prone man abi sila sa ginatawag naton nga, nga soil erosion. So ang ano, ang aton nga uh, una nga impact dira is ang prolonged submergence sa aton nga palay for more than 10 to 14 days that results to 100% mortality in rice no may ara mga baridad sang palay nga nga na produce sang ano no sang mga nagakalain-lain nga ahensya nga kaya magsustener sang ano no nga masubmerge sa tubig baha although uh, kung masubmerge siya sa around 5 to 7 days, okay lang, no? At least, siguro, ang makita natin, dira is 50% mortality. Pero kung magsobra na siya sa isa kasimana, say 10 to 14 days, dira na natin makita nga dako na gid or, or, at, or almost 100% ang aton nga mortality. So ang, ang ubrahon natin dira is, ano no, matanom naman kita liwat, So additional production cost na naman, mabakal naman kita sang bag-o nga binhi, mabakal naman kita sang bag-o nga abuno. And uh, dako gid ang kaperdihan sang aton nga uh, mangunguma. Ang baha nagadulot man no sang sang problema sa aton uh, in terms sang aton nga mga infrastructures no nga nagasuporta sa aton nga rice production. Like for example, no, nagagaguba ang aton nga dams, ang aton nga dikes, and of course ang aton nga farm to market road nga uh, very important guide sa aton nga mga mangunguma no sa pag-transfer naton sa aton nga mga products kag at the same time sa aton nga uh, farm inputs. So, hambal gani sang uh, eksperto about 20 million hectares of the world's growing area is at risk of occasionally being flooded to submergence level. So just imagine kung ano kadako ini nga kaperdihan para sa aton ilabi na gid sa mga magagmay naton nga mangunguma. So sana discuss ko na ang sige-sige nga pagbaha may impact man ini no sa pagnubo sang uh, aton supply sang palay rason nga naga nagataas man ang presyo sini kag kung ginakulang na kita, wala na kita sang may mo kundi uh, uh, mag-import na lang kita no sang uh, palay halin sa iban nga pungsod. That is why kinanglan gid naton nga magbuligay nga maka-adaptar kita sa mga bago, no nga nga mga teknolohiya no nga nga pwede naton magamit sa aton nga pagpanguma diri sa Pilipinas para at least magiging uh, rice sufficient country kita kung hindi pa man naton na maubra sa bilog nga Pilipinas at least maubra na siya naton diri sa uh, Western Visayas kag hindi man naton gusto nga mag-abot kita sa punto nga ginagutom na kita no kag ang aton nga mga pamilya kaya gani manami ini nga programa no sang Department of Agriculture nga ginatudloan kita nga ang aton nga pagpanguma magiging smart no smart agriculture So, mapursid kita sa ikatatlo naton nga impact ang increased carbon dioxide levels o kon CO2 levels. So, isa pagid sa mga impacts pagbag pagbago sa aton nga klima, ang drought no o kon ang kakulangan sa tubig tungod sa tama kainit nga temperature kag tungod man sa pagtaas ang amount sa carbon dioxide sa aton palibot nga amo man ang nagaresulta sa ginahambal naton kay kaina nga global warming. So, amo nga, ano no, nga, kaisa hindi naton maintindihan na ang aton nga klima. There are times nga grabe ang pagbinaha. There are times man nga grabe ang kainit. No? So, isa lang ang masigurado naton nga ini tanan nagadulot sa hindi maayo sa aton nga pagpangabuhi kag sa aton nga uh, pagpanguma. Uh, tungod sa mga ano mga activities sa limbawa no na mention na naton kay ina nga paggamit naton sa salakyan sa elektrisidad sa aircon and uh, sa iban pa gid no, mga mga bagay nga gina ginaubra naton everyday no sa aton nga pag uh, pangabuhi Uh, halimbawa pag uh, ano nato no pag convert naton sa forest areas kag agricultural lands into commercial and uh, residential areas tanan nga ini naga-contribute sa pagtaas ang aton nga carbon dioxide level so anong impact sini no? sa aton nga uh, rice production Uh, naibaluan naton na nga ang epekto sini amo ang pagtaas ang aton nga temperature ang manami nga temperature makabulig ina siya sa manami nga pagtubo sa aton nga palay pero ang sobra naman sa normal nagaresulta sini sa uh, mata sa rice flowers sterility o kon uh, ano na wala sang sulod no ang aton nga palay puro upa no kag ang mataas nga temperature nag result man sa stunted growth hindi man nga pagtubo sa aton nga palay no nga, nga kung isa ano no uh, gahambal na kita nga siguro maperde na gid ako sini kay ang palay ko daw wala na gid siya naga tubo plus uh, mahina pa mag manggipi so ang hambal sang eksperto ang pagtaas ng atong temperature sa 1 degree Celsius mag result sa reduction sa atong yield by 10%. So kung ang current average production naton diri sa Western Visayas is 3.27 metric tons per hectare, i-minus mo ina no, ang 10% amo na ang possible nga mangin epekto sa pagtaas ang temperature naton sa aton nga rice production diri sa Western Visayas. Fourth is ang ginatawag naton nga kakulangan sa tubig o kon drought. No? So kung nagataas ang aton nga temperature, nagachange man ang aton nga hydrologic cycle sa na istorya ko na kaina, kag ini nag-result no? sa pagkamalas ang aton duta kag kakulangan sa tubig nga ginagamit naton sa pangadlaw-adlaw kag sa aton man nga pagpanguma tungod man sa pagbag-o sang klima naton ginalantaw sang aton nga mga eksperto nga masamina naton may experience ang El Nino episodes no so hambal sang uh, eksperto ang reduction sa rice yield no sa rain fed areas naton kag sa mga uh, prone areas naton no nga muna siya ang mga or or and drought prone areas naton ang effect dira is nagkakalabot sa 17, 17 to 40%. Just imagine, no, kung amun taas ang ang kaperdihan nato, no, pag abot sang uh, time nga nga mahina na gid ang tubig naton o kon mala na gid ang aton nga lupa. 17 to 40% sang aton nga rice yield ang madula sa aton. Amo ina, no, ang kadako ang ang ma-experience naton nga kaperdihan nga nga usually ma ano no ma encounter sang aton nga mangunguma or kita man mismo nga mga mangunguma dugang sina no ang scar scarcity sang aton tubig naga kaapekto man ina no sa more than uh, 23 million hectares nga rainfed production areas naton sa bilog nga Southeast Asia no so since ang aton palay naga, -naga -ano lang siya no naga salig lang siya sa tubig isa siya sa mga pinaka-apektado sa aton nga, nga drought. So maapektuhan gid ang iya nga morphological and uh, psychological traits no nga ari pagaton-an ini sa mga masunod naton nga uh, topico no uh, ilabi gid sa aton nga uh, palay check system. So direg in uh, mention ko lang nga ang mga epekto sini is ang rolling and death of rice leaves, low number of tillers produced and of course makaapekto ini siya sa aton nga reproductive stage no sa booting flowering and uh, panical initiation so don't worry kay tanan nga ni ipag discuss pagid naton ini sang maidid during our uh, palay check system so ang ikalima no nga impact sang uh, pagbag-o sang aton nga klima amo ang uh, high incidence of pests and uh, diseases so isa pa sa mga impact ng climate change sa aton rice production amo ang pagtaas sang incidence ng pests and diseases mga sakit no kag peste sa aton nga palayan so ang eksperto naga uh, nga ang pest and diseases sa pagproduce naton sang palay is strongly influenced by climate change nga aman tungod ang water shortage o kon ang kakulangan sa aton nga tubig no irregular nga rainfall patterns o kon ang pag-ulan naton kag iban pa nga factors naga ina sa stress no sa aton nga uh, palay that is why dasigman sila madapuan sang masakit kung kita gani nga tao no kung mahina ang aton nga immune system madasig kita mag masakit no madasig kita matapikan sang sakit so pareho man ina sa aton nga palay kung kung stress ang aton nga nga palay so madasig man siya maapektuhan no or madapuan sang mga uh, sakit ang medyo katingalahan lang gani kay di ba manutis naton nga ang pagbago sa aton nga panahon parang mas favorable pa sa aton nga mga peste no kag sa mga ng sakit nga nga maobserve naton sa aton nga uh, palayan meaning mas madasig sila mag-adapt sa pagbago no that is why mabudlay man sila tap naon halimbawa sina ang mga hilamon no nga mas pabor pagani sila sa mainit nga tempo that is why nga nagakumpit sila sa pagtubo sa aton nga mga palay kag may ara naman pagtuon nga nagahambal nga ang extreme weather events kuno nagadulot ina sang gulpi lang pagdamo sang rodents or ilaga sa aton nga uh, palayan ini uh, na observe no sa bilog nga Asia hindi lang diri sa Pilipinas pero na observe na sa bilog nga Asia kag nakita nila nga ang rason sini nga nga ang nagadamo ang mga ilaga because of unseasonal and asynchronous rice cropping kay ini tungod man gani nga ano no nga, nga, nga naga-adjust na kita sa nagabag-o naton nga, na nga klima So ano tong mga impact sa climate change nga ginpresentar ko sa inyo hindi lamang sa aton nga pagpadako sa palay kundi ang impact sa pagbag-o sa aton nga klima sa aton man nga pagpangabuhi. So i summarize nato no kung ano tong mga na discuss naton nga mga impacts una ang sea level rise o kung ang pagtaas sa level sa aton nga dagat then flooding o kung ang pagbaha ang mataas nga temperatura because nga nagataas na ang aton nga carbon dioxide level ang pagkamalas ang aton nga duta no o kon drought and of course ang pagdamo sang peste kag mga sakit sa aton nga humayan so ang ini nga mga impact naga contribute ini sa manaba naton nga production kag yield nga makaapekto sa pagpanigurado naton sa aton nga pagkaon kag ini isa kadako nga pagpanghangkat sa aton uh, sa aton tanan kung paano kita mag-adapt kag uh makisabay no sa pagbag-o sang aton nga klima gani ang pag-adapt kag ang uh, pag-mitigate naton sa impact sang climate change nakasalalay ina kung paano naton naintindihan no ang ginhalinan sa climate change, no? Kag kung ano ang epekto para nga maplastar naton sang maayo ang mga estratehiya nga pwede naton pagasundon kag pwede naton pag pagagamiton. Kag isa diri ang pag-adapt kag pag-implement naton sang mga nagakalain-lain nga teknolohiya sa pagpanguma nga ginatawag naton climate smart technologies in agriculture. So next week, no? Ululupod naman kita sa isa pagid ka episode nga ginatiguluhan naton uh, climate change and uh, farmers productivity no diri lang sa aton nga school on air on smart rice agriculture kag uh, madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati Madamo gid nga salamat sa imugin paambit nga mga informasyon sa aton mga mangunguma. Kag kabay pa nga ini nga mga informasyon makahatag sang maayo nga desisyon sa aton nga mga mangunguma sa ila nga pagpanguma sang palay. Kag ini makabuligman sa pagpataas sang ila nga produkto. Madamo gid nga salamat kag hasta sa liwan nga pagpamati.